Tuig 2024. Tuig nga hasta sa akon pagtigulang, amo ni ang tuig nga hindi ko gid malipatan. Tuig nga napunaan sang kasadya, kalipay, kag kadalag. Pero amo man nini ang tuig nga naghatag sa aton sang problema, pagtilaw, kag dako nga pagpanghangkad. Kag sa likod sang aton kalipay, kasadya, kag kadalagan nga inexperyensya, kag sa kadamo sang problema, paghangkat kag pagtilaw ang aton naagyan, kag ang 2024 madamo kita sang mga nahimo nga mga kasalanan. Kag ang pinakainti ko kid malipatan nga nahimo ko nga kasalanan, kag amo ini ang nagtatak sa akon hunahuna, pusoon kag balatyagon ang akon pagpakamalaot sa syudad sang Pasig. Paagi sa amo sadto nga pagpakamalaot, pareho lang ginguba ko ang ila imahe, kag do pareho ginguba ko ang ila nga paggobyerno kag ang tanan nga pamuluyo sa syudad sang Pasig. Kag paagi sa dako ko nga nahimo nga sala sa syudad sang Pasig, amo man ato ang nakahatag sa akon sang dako nga leksyon, dako nga pagtuon kag dako nga motivation. Kag tungod nakasala ako sa tanan nga pamuluyo sang syudad sang Pasig, kag sa kabilugan nga city official sang Pasig City, kag tungod nakasala kita, aton inigin atubang na may puno sang kaisog kag kabakod. Kag didto nato nakita kag naatubang kag naistorya ang pinakamabuot nga mayor sa syudad sang Pasig. Wala sang iban kundi si Mayor Stephen Palmares. Kag isa lang ang ihandom nga mas maging progresibo, mas itibong, kag mas madinalagon ang syudad sang Pasig. Kag sa pihak sang dako nga sala nga nahimo ko sa syudad sang Pasig, kag hindi siya akig sa baylo, iya pa kita ginlaygayan kung ano ang aton dapat himuon para maging manami nga content creator. Kag paagi sa itong nahimo naton nga sala sa syudad sang Pasig, dito man kita nakamuklat nga bilang isa ka content creator, hindi naton pagpakahuyan ang isa ka komunidad para lang makaganyat sa madamo nga viewers kag followers. Kag dapat ang aton himuon nga content hindi lang makahatag sang kasadya kag kalipay, kundi makahatag man sang dako nga motivation kag dako nga inspirasyon para sa nagalantaw kag naga-follow sa aton. Kag ang importante diri nga kung nakahimo kita sang sala, kabalo kita mag-ako kag kabalo kita magbaton sang kasalaanan natin. Kag ang pinakaimportante sa tanan, kabalo kita mangayo sang pasensya nga nakasala kita sa ila. Kag para sa akon, wala gin create ang pasensya para liwat-liwaton ang salata. Kag hindi lang dapat sa hambal lang ang tanan, kag dapat sincero kita kag seryoso sa pagpangayo sang pasensya para sa aton nga pagbag-o. Kaya ang pagbag-o nga ini hindi lang ni para sa komunidad nga nagapalibot sa aton, kundi ang pagbag-o para sa aton kaugalingon karon buwas kag para sa palaabuton. Kung makita naton ang syudad sang Pasig, manggaranon sa dunang manggad, manggaranon sa turismo, manggaranon sa negosyo, kag ilabi sa tanan ang mga tawo mabuot, kag manggaranon sa kaalwan, kag manggaranon sa kabubuton. Sa tanan nga pumuluyo sang syudad sang Pasig, kag kay Mayor Stephen Palmares kag sa kabilugan nga city official sang Pasig City, ako nagapasalamat kay kamugid sa akon ang nagpamuklat. Sa subong nga tuig 2025, madamo pa nga grasya kag kadalagan ang aton mabato. Paagi kay Mayor Stephen Palmares, padayon ng pag-uswag, padayon ang progresibo, padayon ang turismo. Abansi, Pasig City.